sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes pitsa 12 na bulan sang Oktobre tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Mayor Halandoon na ngayo pasaylo sa publiko bangod sa pagdagsa sa mga luyag magpabakuna sa vaccination site sa siyudad sang La Carlota. Masobra 100,000 ka minor de edad target mabakunahan sa Bacolod. 34 anyos nga lalaki pilason matapos pulihan sang mga kaparintihan man sa iya asawa sa banwa sang Binalbagan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Wala man kuno, naglain ang buot ni presidential spokesman Harry Roque sang wala nagpapili bilang presidente sa tuig 2022 nga eleksyon. Si Davao City Mayor Sara Duterte. Suno kay Roque, wala naglain ng iya buot tungod ginpahayag mismo sang alkalde nga hindi ini magpapili. Pero may sugpon pa, may apang pa. Ginpahayag ni Roque, nagapabilin ang iya paglaom nga magkambyo pa ang pinsar sang bata nga Duterte kag magpapili sa pagka-presidente. Damo gyapon nagapati nga mapapili gid si Sara Duterte. Kay man Nobyembre 15 pa mo, may ara pa islanay substitution nga ginatawag. Tinibalantayan pa ini. Bisan nagsiling na si Presidente Rodrigo Duterte nga siya kag ang iya anak hindi na magpapili sa mataas nga level o nasyonal nga level. Wala pa ini sang kasiguruhan bangod halos ang kadaman nagapati pa nga posible magkambyo pa ang pabinsaron ni Mayor Sara Duterte kag last minute base kon magabulos ini siya kay Senador Bato
de la Rosa, Balantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 morning na sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Mabagyuhon ang panahon. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Chikapon tang aton patrol sa sini nga mga tinion. Bisan may bagyo oya, mas amo ina ang paborito sa katapos ng media sa paglibot kag pagdulong sa inyo sang mga impormasyon, mga balita nga natipon. Aga pa nagbugtaw ang aton patrol, arana, nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Kay Marte Subong, sigurado, ang nagapungko, nagamad sa patrol, guwapa. Okay? Sigurado na ya, basta Martes. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Maulanon, nga kagahon sa aton tanan. Kamusta? Siguradong iba tulog-tulog pa kag naga-unat-unat pa, Action Fred. Kay kagudlay subong daan kay pwede mamuok ang tulog. Pwede, Action Fred, magpamukmuk tulog kay man nagaulan-ulan. Now, akong sa mga millennials, Action Fred, ang tawag cuddle weather. Nagtan mo na. Abtan natural, hubin pa. Ha? Naabtan, hubin pa. Ay, hubin. Sa pinsar. 35 pa lang yung reaction. Ang pinsarol, hubin. Ang edad doon, impaktan. Hindi ko na lang ganun pagyamba. Kiwati-watigan ko. Ang edad numero mala na. Yes. Sa Action Fred, especially nga ikaw dahil hindi kaya mabalaan niya sa imo edad kay ti kuan ka malipayon nga tao. Ti wala mga wrinkles. Kung makita niyo sa Action Fred, puti lang ang buhok kaya, pero ko puho na gyapon. Basi kutso-kutso na karon. Ay, hindi. Tagaan mo lang ko na karon. Kaya malinya mo ko to sa dalom to karon Kabalo ka na. Pero Action Fred, ang palibot ng siyudad sa Bacolod, matulutaw-hay pa. May pila naman sa mga ka-aksyon naton na nag-amat-amat naman gwa sa ila sining mga lungga. Kaya ang bukas subong ang mga merkado kag mga kapihan. Pero kadamo silang nasadyahan dahil subong Action Fred magtambay sa kapihan. Kaya ang tupiko nila sa sulit lang mana, pero agakaubos. Ang politika, no? Kay amo gina ang numero 1 subong nga topiko sa mga kapihan. Padalundunan kape ba sampat kid Action Fred. Wala lang mula sang ilinaway kag lalisay. Sindihanay lang kamo kung lain nga mga politiko ang inyo sinigi na suportahan. Papatian nyo lang ang isa kag isa. Hindi lang kamo dira magsuya ay nga base maglambot pa sa sumbagan. Kaya hindi pabayad-pabayan lang man kamo sa inyo sinigi mga ginasuportahan man nga politiko. Reminder sa aton sa mga ka-aksyon, yung mga motorista bala halong-halong sa dalanon kay madanlog, especially nga aton sini nga mga motor, aton sini nga mga tricycles. Pero ang dala na dira Action Fred, ang mga bisan apat pa ng guma. Pero kung di mag-extra halong, makatuga pa sang pagluntad sang aksidente. Di mayo lang kung bakod man ang imo siniya mga bungguan kung mga poste lang, di lang mga tao nga makautas ka iya sang kabuhi. Ti ari padaan si Maring Action Fred, si Maring nagapabatsyag sa aton, nagahatag sa aton sang matugnaw nga panahon kag pag-ulan-ulan. Di dapat ang aton sining mga ka-aksyon dalagit sang proteksyon sa lawas para hindi magmasakit. Kadamo sa gihapon Action Fred sang mga ka-aksyon naton nga gina-extract, kadamo sa gihapon sa ginasuwag naka-covered sa Comelec nagliga, damo gihapon nagakadto sa DRO dira bala sa Bay Center para magpa-check up, para pa-swab test Action Fred. Most probably bangod nga close contact o kung nagalain man ang pamatsyag. Kadamo mo kung nakita Action Fred sa Facebook, nagapangita wala sa mga oxygen tanks ni bala kay kung si Vice Mayor si Familiaran pagani nagapila to sila ay sa may Sigasco para magkuhan Action Fred magbakal sa oxygen. Di kabay pa hindi kita ya magparehas dito sa Cebu.
nga ang mga pasyente ara na lang sila siniwa ka sa lakyan kag may oxygen tank na lang sa guwa. Wala kita kabalo Action Fred kung kan umangin mabaskog ang pag-strike pagid sa COVID-19. Importante extra careful kita tanan, especially ang mga wala pa dira nakapabakuna, pabakuna na kamo. Pero may iba na Action Fred nga mga ng mga kompanya nga nagapatigayon ng sang booster shots bisan ginatalakay palang ina sang pila ka mga eksperto dito sa national. May ara na iban nga na tigayuna na sang booster shots, especially ang iban nga mga frontliners. Kagti bantayan tani kay by October 15 Action Fred maumpisa ang pagbakuna sa mga menor de edad. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox na GTX 500 report sa Lungsod Patrol Action, Ida Naboso, una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na. Gabarikotot makanguda, bangon ron, panumdom na kamo kung ano ang pamahawon. Ako niya, ready na ko. May ugabalingon ako to. Sanlagon ko lang na karon, baklang ko lang na sapsap karon kag kamatis, paitan, kaglupo, okay na. Namit-namit sa sabaw sang sapsap kung labas pa bla. Kampiyon mo. Ang yasabaw ka, tulutamis, karimis, labi na gid kung luto kayong nga kamatis ang ibutang mo. So sabaw, pertes pagkanamit. Labi na gid kung nag-serve si mo, bago lang tapos paligo, gatampi lang tuwalya, aragay, kampiyon ang pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:12 na. Roll call kita makadali kay Alex Puentes Arisha. Siya gid ang una-una. Gindas na ni Milili Oligo. Kay Aida Alunan, good morning man. Morning. Sige Tamyaw ya si Vanessa Star Mayo, Jinky Di Alagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa. Siling ni Milili Oligo. Si Manju Arniho Araman, si Rimar Hikano Haliasgo, good morning. Monitor lang sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Taga La Castillana da, good morning. Si Star Mayo na. Action Fred, happy Monday. Natamyaw ya, mabulubugnaw ko no, dito sa Rochester, Minnesota. Sige, God bless. Thank you, Good Star. So, kasadya ko no, kay Action Eden. Hambal niya, guwapo. Sige. Kay Elvira Hilogo, tamyaw ko lang batch 74 Bacolod City High School. Thank you, Gid. Dira kay Rodrigo de la Cruz, morning sa imo. Kag mga taga-Hacienda Isabel La Castillana, naga-monitor live from Eastern Samar. Kay Angela Liarte gayon dato morning, tamyaw ko bata ko sa Libanon, Maricon Castillo, kay Mario Ray Fernandez, advance happy birthday sa Kalumpang, Molo, Zone 5. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Mabalik ako pagkatapos ini. Mabugaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na
Di alamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Time as 4:17 na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na. Kamusta ang tikang sang panahon? Ang sentro sang tropical storm Maring nasiplatan 105 kilometro nasidlangan na Aminan, nasidlangan sang Apare, Cagayan, nga may kabaskugon nga hangin nga dagadangat 95 kilometro tagsa kauras malapit sa sentro, kag may pagmulmadlos nga nagadangat 115 kilometros tagsa kauras. Ang bagyo nagahulag nakatungdan nga direksyon. Signal numero 2 ginbatak na sa Batanes, Cagayan, upod na ang Babuyan Islands, northern portion sang Isabela, ang Palanan, Dibilacan, Makunakon, Ilagan City, Tumauni,
Kabagan, San Pablo, Santa Maria, Santo Tomas, Dilpin, Albano, Quirino, Gamo, Ruhas, Malig, kag Quezon, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, kag Ilocos Sur. Ginbatak man ang signal numero 1 sa pila ka bahin sa Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, Northern portion sang Bataan, amo ining Samal, Murong, Dinalupihan, Abukay, Orane, Hermosa, kag Northern portion sang Quezon, ang General Nakar Impanta, upod na ang Polillo Islands kag Calaguas Islands. Ang iban nga lugar ba, tagaulo na ang tubig sa baha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Dira kay Ropino Ira Gabino sang Handumanan, good morning. Taga Handumanan, good morning. Kay Remedios Taton Makilan, good morning. May lang pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Jinky Di Alagdon, apit Tuesday ko no, morning lang. Kay Mr. Biboy Villasor ko no, Star Mayo, Kadok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Season, Lily King, kag Miralyn Tibag sa Japan, kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige. Kay Sam Hardwig. Good morning, patamya ko kay Lula Ligaya, diyan sa Banago. Makiling. Oh, nakikinig po siya. Ay, Tagalog. Halin sa Canada. Salamat po ba? Puwerte ba? Kay Ters Vergara Sanso, good morning man. Dira kay Ropino Ira Gabino Tamyaw ko no. Kantong family sa Dan Luis Purisima Manapla, kag Gabinos family sa Saraya. Good morning. May lang pag-monitora. Tagsagid kag kaagahon. Dira kay Judge Nap Diamantiga Bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO. Stuto Raul Alibugad as dalong galadlad nga na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo gapangapin na ni. Kay Councilor Ronnie Torino, sang Don Salvador Benedicto, good morning. Kay Marvin C., kay Johnny Dalgo sa Manapla, kay Pare Erneng Horilia, kay Hado ko Richard Binos, kag Toto Binos sa Barangay 4. Si Pareng Istoy Querido, abi walking na, para bisan paano mapagsik ang lawas. Dira kay classmate Efren Pompirada sa Merkado Sumag. Oy, kamusta ang mga Kaisi Boys? Kay Nick Barca, Tano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayorda, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, si Bibi Tan, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, oy, tambong kamo karon kay birthday subong ni Mark Chua. Kay Mark Chuada, good morning, kag happy birthday gid. Malipayon gid nga pagsaulog si mo kadlawan karon nga adlaw. Welcome home man kay Bingo Castro halin sa Amerika. Ari siya diri sa siyudad sa Bacolod. Bing, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tagaulo ko ng tubig, puwerte ang buo sa bagyong Simaring. Amo na bala kung puwerte nga ulan, hindi naton malikawan, mabahagid. Bisan diin nga bahin, sang pungsod. Labi na gid kung sige-sige lang pagtupa sa ulan, balo ka mo gahumok ang duta, amo na isa katumba ang mga kahoy, may mga landslide. Kaya kung sige-sige pagtupa sa ulan, gahumok ang duta,
Te ang lagko ng mga kahoy, kisaga gari na gumbala nga. Inang tagpila ka tuig nga kahoy kisa gakapugday pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Kamusta? Si COVID naglabot na sa 136,400 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 405 kahapon nga adlaw. Nadugangan ang Negros Occidental sang 220. Ginsundan sang Bacolod 108. Ginsundan sang probinsya sang Iloilo 37. Siyudad sang Iloilo 32. Guimaras 5, Aklan 2. Nadugangan sang 572 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 117,835 kag 33 ang bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan 3,232. Samtang 15,302 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa gihapon, hindi magsaliga, kinhanglan, proteksyonan gid ang lawas. Wala mag-iskirda pa si COVID. Ara pa sa galibot, ara lang sa kilid mo, ara lang sa tubang mo, may tsansa lang nga maghalog-halog proteksyon mo, sigurado sudlon ka sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Kay Olive Tababa, Morning Man. Dira kay Milvin Piñapel, nagaupod sa aton, karon nga kagahon. Uy, nagapagimbulahan gali kita ha. Sa nagaisahanon nga Bacolodnon, nga nakapasar top 10 sa Oktubre 2021 nga Chemical Engineer Licensure Examination. Pwerte, no? Ginadayaw naton kagbugal ini sang syudad sa Bacolod. Ginkilala ang nag-top 4 sa kay Justin Balero Cientos sang Kolehiyo San Agustin. Bugal naman ini. Sang Kolehiyo San Agustin, syudad sang Bacolod, ang average siya 82.30% nga rating. Nanguna sa ranking amo si Al Christian Rigorgo Gobres sang University of the Philippines, Diliman. Ang score 84% nga rating. Pero bisan paano, doon blang bugal ina sa syudad sa Bacolod. Of course, bugal man sang Kolehiyo San Agustin. Congrats, gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Anano pa ang iban nga mga balita kag isyo ay abaw ang politika gainit na. Diha makadamo gali sa mga celebrity, mga artista kag iban pa nga nagpapili. Alas 6:30 karon na. Idulong tena sa aton tagpalamati para may ulo ideya kamo kung sino nga mga artista pati beauty queen nga nag-entrada na sa politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Sige, pagitamyaw ya taga Maaw. Happy Fiesta, Our Lady of Pilar Parish. May alma mater ba? Si Crisilda Balindis Iman. Ariglado relax ka mo da, kay ma-relax ako makadali, pero pagkatapos ang aton obligasyon, of course, balikan ko kamo. Standby. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Action Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Action Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Action Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Action Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radyo Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radyo Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radyo Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo,
Tukibunko and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter, Karon nga kaagahon halong ha, sa pila ka mga lugar posible basi kung sumaka ang tubig baha, landslide kag iban pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:46 na baw 773 ka mga kandidato sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod nagapapili sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Ano ang record sang Comelec? Ang record sang Comelec nagapapili gobernador bo 3, 2 sa vice gobernador, 14 sa kongresista, 19 sa provincial board members, 68 alkalde, 64 vice-alkalde, kag 603 konsihal. Grabe ba? Ang syudad sa Bacolod, amo may pinakadamo. Nagpapili kongresista, may 5. Konsihal, 38. Pinakadamo nga kandidato sa pagka-board members na record sa 5th distrito, may 6. Sa pagka-alkalde, 4 ang nagpapili sa Banwa sa Nginigaran. Bapurti. Ang iningkuntuhan ay subong isa lang ka partido. Iban mo? Iban na ang nagpapili ti magparintihanay, may magutod, may magamay, galing ti natural malangina sa politika. Ang tanan-tanan niya may kinamatarong nga magpapili. Basta ang tuyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:48 na kay Ebileni Pamusino, good morning. Subuman kay Jose Mungcal Torilla, kay Ronnie Gordon, morning baw tugnaw kuno ang kagahon. Tugnaw giman kay nagabubo ang ulan. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radyo Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo,
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Marlon Solidom sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Siya ang ginpili sang Nationalist People's Coalition. Tigaling kay gahulat pa ini. Aprobahan pa ini sang Malacañang para formal nga magpungko sa nabakante nga posisyon. Siling ni Solidom, ginpabalo siya nga nagligad nga bulan nagsapol ng MPC member nga yara sa 7-8 ka miyembro sa Bacolod kaginbutuhan nga magabulo siya, magapungko si Solidom bilang konsihal sa Bacolod, gin-endorse ang MPC lokal. Di sumiter pa ini sa MPC national, i-rekomendar sa opisina sang presidente. Kaya man si Solidom kagsisi pareho nga miyembro sang MPC. Di siling ni Solidom, bisan lipot lang nga panahon, makapungko siya sa konsihal sa Bacolod, magaserbisyo sa kuno sa pumuluyo sa Dakbanwa sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Star Mayo arasyaw. Morning. Kay Utay Benedicto, tamyaw ya si Chi Alejano, kaga Iran, kaga Atan Iran sang Sipalay City. Kay Joselito Gontalidad, morning. Monitor kami sa Barangay Punta Taytay. Taga Barangay Punta Taytay da. Good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner Tawa ang pagbubo sang ulan. Kapangapi na kamo, ariho, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo gamita nga aman. Gapangapi ang bugos nga pamilya, healthy pa kamo. Ining Dr. Alfred's Green Coffee gitunan ini sang mga sayantipiko dito sa Estados Unidos. Uy, nadiskubrihan nila nga kung berde pang kape, porte ka powerful sang iya natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee, ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Kay Joselito Gontalidad, gamonitor kuno sila, dira sa may Palapala, Barangay Punta Taytay, taga Palapala, gabantay ka mo isdada. Good morning Si Di Anton Diaz, naga-monitor sa Patria Village, baga pangapi, nya ngapita kay Kabugnaw sang Chimpo, kay Kagawad Timay, Kagmunit, Lubaton, upod Gagina, Clavisilya sang Mambulak sila'y ga-monitor man sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Aber, standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 32-4. Una nga bula, 32 kag 4. Second draw, 37-34. Ikadua nga bula, 37 kag 34. Ikatatlo nga bula, 11-21. Ikatatlo nga bula resulta, 11 kag 21. Aber, saylo kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 11,834,738. Ari ang resulta in any order 43, 44, 38, 39, 25, 30. Resulta sang 645, 43, 44, 38, 39, 25 kag 30. Sa ilo kita 655, ang jackpot 53,836,405. Resulta in any order 16, 55, 9, 10, 8, 40. Resulta sang 655, 16, 55, 9, 10, 8 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Mabalik ako pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod,
Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon. Time la 5:10 na. Basi bala kung may magtubo nga bukol o may kapan ka nga bukol sa lawas, abyan hindi pagpadugaya. Basi mangin malignan pa ina. Tunawa dayon, gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule. Madamo na nga testimonya nagapamatod nga ang bukol nga nagtubo sa lawas natunaw ang gingamit nila Santon Plus Herbal Capsule. So no problem na kung may bukol nga magtubo, tunawa, gamita Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa may Philippine Standard Time, las 5:11. Si La Carlota City Mayor Dr. Rex Sahlandoon sa publiko, partikular sa mga taga-syudad sa La Carlota, bangon sa natabong nga pagdagsa sang kapin 600 ka mga tawo sa vaccination sites sang syudad Kabangtaran nga nasupak kag wala na nasunod ang physical kag social distancing. Suno kay Halandoon, may ara sila sang lapses o kon kabaltahan nga nahimo bangod sa wala kinalauman nga pagdungan abot sa ning kanamuon sa mga luyag magpapakuna ilabi na or matapos na baluan nga ang ibakuna amo ang Pfizer. Magluwas ri ang mga nagatumpok sa sang vaccination na sites ang gulpiada nga nagsulod sa covered court matapos nga nagtupa ang ulan. Angos ri, luyag ipasiguro ng alkalde nga hindi na ini masulit sa masunod pa nga vaccination. Yari si Mayor Halandoon. Nangayon ako dahil sa aton pasensya sa aton yung mga pumuloy siyudad sa Nakarlota tungod siyang dinabuso or nagbinutok kita sa aton vaccination site. No? Admitaron na may lapses kami kaya wala naman na control ang crowd. No? So, sobra 600 ang nag-inabot, so naginutok kita. Gintry nila initially control nila. Ang problema kay tao sa guwak, nag-ulan, nagsinulod tanan, so wala na control ang crowd. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Henovoy. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. May pamangkot lang ko sa inyo May asma bala kamo, wala untat na pag-ubo, pneumonia, bronchitis, lala bala ang paghubag sa baga, mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sa kidney, may arthritis bala kamo, masami bala nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugas ang gout, rheuma, kag diabetes, may high blood bala kamo, are ang sabat,
Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Bao kadasig sang inadlaw, si Tintay 4 kaadlaw na lang, kabay pamangin Mary ang aton Christmas. 81 diyas na lang, oh. Mawagdang na ang tuig 2021, saylo na kita sa tuig 2022 kadasig, no? Kadasig man sang lakat sang inadlaw, kadasig man magdugang ang aton edad. Ang edad, tani may isol naman, no? Nang pag-abot mo bala 60, may isol naman siya, ma-59 ka naman, ma-58 ka naman, nami guro, no? Galing kay kung mag-amo na nga isol sa nga isol, basi magbalik kita, igo ta mamarad-maran, lapsag naman kita. Akalain, nagbalik-balik kita sa kalibutan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Jean Mar Tagle, morning ko no sa pamilya Tagle sa Palaka, Balya Dulid. Kay Dodge Dalida, baga pangagda sa Kapia. Kay Jerome Lipana. Kay Mario Bacauco Irad, sang La Carlota. Kay Ana Ruby Kiatson, good morning sa Kaburihan, Mandalagan. Kay Armando Libon, morning mana. Naga-monitor dire lang sa Bacolod. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. May lang mayad bisan matugnaw, gabugtaw na, bisan gabarikotot, basta ga-monitor, okay lang. Sige, hanos lang kita balita, hanos lang kita, pila ka mga isyo. Galing ang pinakainit nga isyo, natural, politika. Kay pagkatapos ang tuig 2021, hulat na lang kita sang campaign period. Pagkatapos, hulat kita sa bulan sang Mayo, pitsa 9, no naton ang ngalan sang mga kandidato nga aton na higugmaan. Pero sigurado nga ini nga mga kandidato makaserbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Aber, diri kita. Mga balita nga natipo naton sa City Hall. Masobra 100,000 ka mga minor de edad target mabakunahan sa siyudad sa Bacolod. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Gina-target sang LGU sa Bacolod City ang kapin na 100,000 ka mga minor de edad nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos, Action Fred, sa COVID-19 vaccination. Pinpahayag ni Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ang pagbakuna, Action Fred, sa Metro Manila ang mag-uumpisa sa Oktubre 15, samtang diri sa may syudad sa Bacolod ginalantaw nga mag-uumpisa sa katapusan ng simana sang Oktubre o kon una nga simana sa bulan sang Nobyembre. Gain pahayag ni Rongon, Action Fred, nga karon nagahulat pa ang Bacolod EOC sang guidelines sang Department of Health amot sa pag-ausaron nga COVID vaccine nga posible US brand nga Pfizer o kon Moderna. Ang EOC ang unang nagpakig-angot sa mga public ug private school, Action Fred, nga karon nagapadayon ang ila sini nga master listing sa mga 12 to 17 anyos nga handa nga magpabakuna kontra COVID-19. So we're expecting thousands of 12 to 17 will be availing of the vaccine. Kaya follows na din mo. Kung hindi mo ginikanan nagpabakuna, mas gusto sa ginikanan ng bilog ng pamilya na bakunahan. Especially ang most likely, ang gamito ito nga bakuna, it's either Pfizer or Moderna. These are US branded na mga bakuna. Dapat yan si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Santon Plus Gold, mga ka-action, isa ka effective nga food supplement nga mayara sang 5 ka healthy nga mga ingredients, 5-in-1 nga food supplement. May mangosteen, may balunggay, may margoso, ahos, butika. Kag syempre, start your day right.
Government Center Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay John Cernada, good morning. Kay Stila Pahilanga Cesar, sang Sampinit, Bago City, mayo lang nga pag-monitor. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Puraw lang pamangkot sa politika ang nagasulod. Ang pila naton ka mga utod, kung may napilian ka mo, inyo ina. No? Hupti na sa kasing-kasing, inuno sa baluta sa bulan sang Mayo. Dira kay Diding Alohaminto, good morning. Nagamonitor siya sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Sige. Kay Mark Chua, happy birthday karon nga adlaw. Ginatamyaw ikaw sang Kaisi Boys. Kay Mark Chua. Kay Bingo Castro, good morning. Ari sa diri sa Bacolod, halin sa Pungsod, Amerika. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Diri kita, 34 anyos nga lalaki pilason matapos pulihan sa mga kaparintihan man sa yasawa sa banwa sang Binalbagan. Si Action Brian Murdin may report. Action Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred ginabulong karon sa hospital ining isa ka 34 anyos matapos ang ginpulihan sang buno, lampos, tapungol kag tindak dito sa may Purok, Lumboy, Barangay Biao, Banwa sang Binalbagan. Biktima aksyon na Fred ginkilala sa kay Jomar Paculares, 34 anyos, kag ang mga suspetsado diriho mga kapiryentihan kag kilala sang iyang man lang nga asawa nga si Onel Mohilio, 34 anyos, Marlon Paculares, 20 anyos, Jelvin Gare, legal ang edad, Elvin Cariola, legal man ang edad, kag si Jeram Cariola, legal man ang edad, tara nagapuyo sa uman nga lugar. Sunod direksyon Fred sa kay Police Captain Eliende Ribosquillo, hepe sang Binalbagan PNP. Ang biktima ginapasibangdan sa mga suspetsado nga amo ang may ara sang kahimuan sa pagpahalab sang ila tanom gamit sang baka niya. Kag may nagkaladula man nga manok sa mga nagligad nga tuig. Pahayag pa ni Ribosquillo, dugay na lang nga away-away, kag nag-inom-inom sa nagligad nga gabi, dito na nga ila inigin pulihan. Ti subong padayon pa ini nga nagapaayo-ayo sa hospital. Wala sang isang nadakpan sa mga suspetsado. Action Fred. Sir, kay ang istopan naman sa una, sir, may mga pagtabo sa una sa ang last year lang may mga panan na sila, may old blood disease na regarding sa mga baka yan, nakalab sa ilang sang kanom sa mga suspect sa mga manok nila nga nadula. So ang ginapasibanggan nila amo ng biktima. Yan ang balita ini sa Action Brian Morden report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Kay Imbong Jucampo, good morning. Kay Barayo Gare, si Elizabeth Malaka Gamala. Si Elizabeth, good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Milagros Morales, sa Barangay Maaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kami. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo.
Radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:45. Mga blatter entre pagkatapos ini. Aragay! Kasakit, kasakit.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. This time check is brought to you by pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden. Action Fred, arestadong 21 anyos, kamanog sarahe matapos himuslan ang yakaw galingon nga pagkaisa nga menor de edad sa syudad sang Bacolod. Sa kapulisan, pasado la una kahapon sang kagahon sa nagpadangat sa reklamong iloy sang biktima, kagin pahayag nga naaktuhan sini nga wala na sang suksok nga panapton ang iya 14 anyos nga bata nga babayi. Sa investigasyon ng kapulisan, hubog ining suspetsado sa himo ang krimen. Ginpaidalan sa medical examination ng biktima, kanagwa resulta nga positibo sa paghimulos. So, nagpakilayan ng suspetsado, kag ginapreparan na mga dokumento sa pagpasaka man sang ka. Kasi sinigahon na importante ang ikang lawas. Agud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food suit kinahanglan. Mag-inom sa maskin balita ulit sa patrol, ang ka-action ni Action, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Remando Ibanez, sang Bacoor, Cavite. Sinimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Radio